Ginapelar naman sang lider sa simbahang Katolika nga magpatigayon sa ceasefire sa Middle East sa labing madali nga tion. Ginhinambit ini ni Pope Leo XIV pagkatapos ang weekly Angelus prayer sa St. Peter's Square. Suno sa Santo Papa, ini nga mga kalakasan inigid sarang makadala sang hustisya kag kalinong nga amo kuntani ang kinahanglanon sa mga pumuluyo sa rehiyon. Ginlaragway sang Santo Papa nga masingki ang giyera nga naagyan sang katawhan sa nagligad nga duha na ka semana. Diri na kagin panawagan sini nga sa pangalan sa mga Kristiyano sa Middle East kag sa tanan nga mga pumuluyo dapat nga mayara na sang ceasefire sa tunga sa mga pungsod nga nagsugod sa amo nga kinagamo. Linibo suno kay Pope Leo XIV nga mga inosente nga mga kabuhi ang nadula kag madamo man ang napilitan nga magbiya sa ila mga puluy-an bangod sa amo nga gamo. Cari fratelli e sorelle, dear brothers and sisters, da 2 settimane the people of the Middle East for 2 weeks have been suffering the atrocious violence of war. Thousands of innocent people have been killed, and so many more have been forced to leave their homes. I renew my closeness to all those who have lost their loved ones in attacks that have struck schools, hospitals, and homes. La situazione in Libano. The situation in Lebanon is extremely worrying. I hope that paths of dialogue may sustain authorities of the country in order to implement solutions that are lasting, solutions to the very serious crisis that is currently striking Lebanon. I ask that all men and women of goodwill and referring directly to those responsible for this conflict, I ask for a ceasefire and that paths of dialogue reopen. Violence can never bring justice or stability or peace, all things that the people are waiting for. Ang kapugusan nga nanging mensahe ni Pope Leo XIV kaangot sa nagasingking atensyon dito sa Middle East nga subong nga nasa ikatatlo nga semana.